Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Standard Time, las 4 in punto. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwa. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Action Reports, first portion. Mayong aga Western Visayas, mayong aga syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag. Welcome diri sa Action Reports, first Action Balita, Action Reports, first portion, mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Liwat kita nga mag-inop na naay, tubtob kita sa tagnalasais diri sa inyo sining palatuntunan. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong. Action Reports, first portion. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial aton hibaloon karon? We have Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa tunga sa milyon ka pesos nga bulig sa kampanya kontra COVID-19 sa Negros Occidental, ginhatag sang PAGCOR. Action Reports, first portion. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Dale Salazar, Mayor Evilio Lunadia padayon ang apelasyon sa mga wala pa nagpabakuna nga magpabakuna na batok sa COVID-19. Action Reports, first portion. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, nga balita ay gabalita ni Aksyon Brian Morden, minor de edad patayho matapos makuryente sa syudad sang Bago. Action Reports, first portion. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, Operations Branch ang Bacolod City Police Office, nagpagwas ang 15 dias nga accomplishment sang bago nga OIC City Police Office Director. Action Reports, first portion. Kalakip man mga kaaksyon sa aton sining mga balita nasyonal ti diri ginpabutyag nga sang bag-ong Presidential Advisor for Entrepreneurship nga si Joey Concepcion, nga ang government ang gobyerno karon ang nagapasangkad sa pagprotect sang mga pumuluyo diri sa pungsod Pilipinas batok sa COVID-19. Kag kalakip man mga kaaksyon sa sining palayag sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga ginapasangkad nila karon ang ila sining seaborne patrol matapos nga may presensya sang Chinese vessels sa West Philippine Sea. Action Reports, first portion. Pila lamang ini sa mga balitaan ta sa sining adlaw mga kaaksyon. Yari kita sa pagpangalagad sa October 20, 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan sa mga kauturanta sa mga markets, sa mga merkado ti una gining saliyadata karon dugay-dugay po ang aton sining patrol. We have Aksyon Alvin Graba nagaladay na sa pinaka mga areas diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Action Reports, first portion. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 4:05 ng aton oras, daligid lang mga kaaksyon. Antes ang sitwasyon sang palibot sang syudad
Aton hibaloon karon dugay-dugay matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sa pakatuig. Kapo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magdalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Reports, first portion. Pabalik kita diri sa ato sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:08 ng aton oras. Aton hibaloon ang sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod sa unang pangalagad ni Aksyon Alvin Graban. Chikapunta na ya ang aton sining palibot kung kamusta na. We have Aksyon Alvin Graba sa patrol. Balita sa patrol. Aksyon Alvin Graba, good morning, bye. Hi, good morning ba? Good morning. It's coffee time. Coffee time, gini. Yes, so, ang ibang diri aksyon Rex sa mga kauturan ta, temprano pa nagpangapi para naman temprano pa makabiyahe na, no? Makitanta ang ibang mga salakyan di pasahe, especially going ka on the northern parts ng syudad sang Bacolod, passing through sa dalan sang Lacson. Amat-amat na sa pagbiyahe ang pila naton nga mga kauturan aksyon Rex. Iban going Bata, while ang iban Mandalagan, kag ang iban diri aksyon Rex going man sa area sa downtown kag Libertad. May iban ka mga kauturan ta, biyahe naman going sa tagsa ka mga merkado aksyon Rex sa siding kaagahon. Actually, ang patrol action Rex nag-agi kita subong
nga kaagahon going kita on the northern parts ng syudad sang Bacolod kay ang registration sa karon sa area sang Rob, no? Sa may Robinson. Sa Robinson gali subong. Yes sir, Robinson Subong, that is why ginaamat-amat naman Aksyon Rex, no? Kay nagligad to kunti nagligad ara sa may area sang SM. Karon nagpadulong sila sa area sang Ayala, and after that Aksyon Rex ang karon niya katapusan siguro ni nga mall o basin may ara pa ng mall, no? But definitely there is going sa area sang Robinson Aksyon Rex, no? Amuni ang pila ka mga salakyan going man sa northern part, may mga private, ay ara na Aksyon Rex going man ng mga public, ari na Aksyon Rex. So, kita na naton. Ara ng ano? Ari na sila di nagkaamat-amat na linya. Actually, kung ilang taon ta ang linya kagang iban pa diri Aksyon Rex, pwede ka nakasulod sa kilid sang mall nila Aksyon Rex mong. Kunti may overpass mismo diri. sa parking area. Yes, sa may overpass pa lang Aksyon Rex kitanta na diri ang iyasang police station number 3. May Riman diri ang iyasang city legal enforcement team. Ang iban diri ang mga utot ginapasulod na lang kay kung facing ka towards Robinson kunti duha man ka gate bala Aksyon Rex. Ang diri sa south kag sa north. Yes, south kag sa north diri sila dapit Ang may tungaya sa Tungaya, sarado gidya. Actually, pinaka-main entrance nila, pero sa may gate itself, ka diriya sa may South Dampi, sa may flyover bala Dampi. O, diriya gapasulod, ginapasulod lang nila Aksyon Rex sa matamat ka, agi ka sa main entrance nila. Pero damo na? Amat pa lang Aksyon Rex, sulod mo. Kung makasulod ang patrol bit, try to be action nanin. Hindi kasulod. Hindi makasulod. Biling gijuro ni salakyan nila ay. Hindi pa... Parking area, guro Base siguro sa parking area. Base makakuha kita Aksyon Rex, no? Karon sa picture sa sagwa bala kay mamatamat man tawan-tuwan to. Diri lang ta aksyon na niya, hindi lang ta hindi lang ta magsulod to. Dira sa parking area hindi mo ka parking da? Hindi pwede. Hindi ka kuan kay ruunhan pa to mo ang lakat nila Aksyon Rex kunti entrance mo sa may south. Dakton mo niya sa pakat sa may main entrance nila. Kag going ka naman north dito naman maumpisa ang linya Aksyon Rex. Matamat lang panglakaton sa sining aga. Ginalantaw tamang gani ang ibang salakyan di pasahe kay Banderia going man sa area sa Barangay Bata, chance na nila para magamuna may service man ang iba na. Ginalantaw man gani namon ni Aksyon ni diri ba simbala diri kita ang hakot system. Ang ano? Ang hakot system. Base pa lang. Base pa lang makakita man tapat definitely atong previous to especially Lazal moto ang kitaon sa hakot system. Pero this time, Aksyon Rex, ang mga kapulisan sa idalom sang police station number 3, ang ari naman diri kagaiban ng mga task force disiplinay, ang naga-augment man gani ang barangay Mandalaga, no? Sa mga tanod man nila, mayo man gani ni para at least ma-observe ang... At least damo-damo mga puwersa tada. Kung maglinutok sila, maplastar bla dayon. Sir, amo na Aksyon Rex, no? Amo na ang pinaka-importante sa tanan. Kagina Aksyon Rex, nakalabay kita makadali skilid sang sa may SM, kuwan bala? SKM gali, SKM, no? Ang Di nang SKM na? Sa kilid, Merkado. Gwapo ba nga SKM ba? Sa kilid Merkado gali? Sa kilid Merkado sang Burgos Public Market, ang mga kapihan, bukas naman Aksyon Rex, no? Especially sa may area sang CB Ramos bala, aga pa bukas naman para sa pagkapihan, ang pila na, hindi ba lang kapihan nga 3-in-1, pwede ka man ka pangapay Bisaya. May Armendary Aksyon Rex, may kapihan itself kung ara ka naman sa area sang BBB.
kung rather sa may galo abi, isa pa lang kakapihan na nakita naton while ang iba ang kapasunod sa ila sini nga mga baligya this time Aksyon Rex, no? Ang mga baligya nila diri mga utan, baboy, amo nang kung ara ka sa may area sang galo, mga ginapasunod nila while ang entrance naman sa may north portion sang merkado amo nang pasulod pa lamang sa isda. So gilantaw taman Aksyon Rex kagina ang nakitanta ang presyo sang bugas, no, para at least may idea ang aton sini nga mga kauturan nga temprano pa magapamalaklon especially sang bugas. Ang pinakamanubo nga presyo sang bugas Aksyon Rex is 38 pesos kada kilo, no? 38 pesos kada kilo, while ang pinakamataas nga presyo sang bugas is 52 pesos in a regular well-milled rice pagid lamang, no? Pero tanan man mga regular well-milled rice, so butsing ganon, may aras ang 38 pesos, may 39, may 40 going man sa 50 kaga 51 Aksyon Rex. Ang ang pilit kay ginaamat-amat naman niya lantaw kung bala may pag-saka sa presyo sang pilit kay itong previous Aksyon Rex. Ang pilit iya 50 pesos mong ang kilo sang pilit o galing kay subong niya may pag-saka man ang presyo sang pilit kay komo nagahilapit naman ang ining pista minatay ti tsansa naman nila Aksyon Rex nga kapasaka sa presyo, which is ang pilit sa karon ga dalaga na sa 60 pesos kada kilo tumalagsahon ng mania. Ayaw man ni Aksyon Rex kay bag-o galing sa ang sining pilit Aksyon Rex, no? Pero kung makabakal ka naman diri nga by 10 kilos inaya lain naman nga presyo, especially inabalang nakabutang sa sako. May ara tunga sa sako which is 25 kilos. May ara man tag 50 kilos Aksyon Rex, no? So far maning pila ka mga sitwasyon karon basi dugay-dugay Aksyon Rex, no? Tingwa anta nga makasulod agud makakuha man kita sa pictures diri naman sa area sang Robinsons Inline sa ila sini nga satellite Comelec registration. Ang observation sa patrol ginadulong sa inyo sang with Aksyon Nani Kiraw, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba reporting live gikan dra sa area sang Mandalagan kun sa din sa isa ka rob naman sa isa ka mall sa Robinsons Mandalagan igapamtang ang registration sang Commission on Elections sa ikatatlong adlaw sining nga simana. Aksyon Reports, first portion. Sige karon dugay-dugay mga kaaksyon kay i-post lang dani Aksyon Alvin Graba sa aton sining nga Facebook account, no? Sa Aksyon Radio Bacolod. May lang nga pagpamati kay Elvira Hilugo, ara na siya from Charito Heights, Bacolod City. Elvira Hilugo sa kay Mr. Milili Oligo, Kagawad Timay, kag Munet Lubaton, sang Mambulak Silay, kay Sero ni Gordon, ga coffee na siya. Salamat gid Sero ni Gordon. Kay Merivic Piniti Ferwilo, may lang pag-monitor sa Kabangkalan. Merivic Piniti Ferwilo, na? Salamat gid. And sa kay Alex Puentes diraho,
Good morning lang, Angela. Liarte gayon dato sa Bangga Tutong, Barangay Filisa, sining syudad kay Maria Filo Baton. Ginapukaw ya kunong iya sining abana dira sa Cityville sa Barangay Kabog kay Samuel Lobaton. Gatulog pasaw, pukawa bla Maria Fe. Maricel Alonsabe, good morning lang. And taga Sienda Conchita Cosculuela, Barangay Sagang. Gawats ko subong damol gidulan, agawlan da sa La Castillana, no? May lang pag-monitora. Maricel Alonsabe, Los Biminda, Lisana. May lang pag-monitor Los Biminda, Lisana. And lakip man sa Cairofino, Era Gavino. May lang pag-pamatea. Tamyaw lang pamilya Era, pamilya sa Barangay Janay sa Calatrava. Alin sa Cairofino, Era Gabino or Gabinio, no? Kag Mr. Milili Oligo, good morning lang kay Star Mayo, kay Vanessa, good morning lang kay Vicky Fuentes, may lang pamati. Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon, standbayanay, manumbalik kita sa dirigid lamang madugay. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog nanay, sagsan ang mga kalintangan.
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang magpalanggan.
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan.
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita. Pangalagad, Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 4:45 ang aton oras. Good morning lang sa mga ka-aksyon ta. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako ang inyo si ka-aksyon, Aksyon Rex Cantong. Kantuan tanang balita, masaylo kita na sa Nukpo sa Negros Occidental Provincial Police Office.
kay Aksyon na Brian Morden, minor de edad, patay matapos na kuryente sa syudad sang Bago. Yaring kaudan sa report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon, Brian? May nga aksyon na Rex na kuryente patay gini isa ka minor de edad dira sa may Purok Matipigon, barangay Saga sa syudad sang Bago. Ang biktima isa ka lalaki ka nagapuyo man sa nasabit nga lugar, ginhinago sang otoridad Aksyon Rex ang ngalan sini. Sa pag-imbestigar sang Bago PNP, ang napatay nagtapas sang kawayan sa kilid sa isa ka santol man nga puno nga yaman na pagasakaon Aksyon Rex. Galing pagtumba sang kawayan didto nagtungtong sa linya sang Central Negros Electric Cooperative or Sineco, rason nga na kuryente gid ini siya. Actually, ginhagaw pa dala sa ospital pero gindeklara gid nga patay ining biktima. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Thank you. Salamat kid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Nokpo sa Negros Occidental Provincial Police Office. Nagasingki ho ang tensyon sa tunga ni Pangulong Rodrigo Duterte kag mga senador sa iya sining talk of the nation address kagabi, mga kaksyon liwat naman nga hanot kag ginhambal ni Presidente Duterte sa mga katawhan bantaan sang Presidente ang mga senador nga ang executive department nga buhinan ang pundo sang mga senador. Ining ginpabutyag sang Presidente sa wala pa maaprubahan nga budget sang Senado kung wala sang perma ang Presidente. Marusadyano nga sitwasyon ini, mga kaksyon, dalasa tanan mo. Halin kay Senator Gordon, dalasa ang iban nga mga senador. Aksyon Reports, first portion. Na lang ining magkalatabo sa pungsod Pilipinas kung magamuniman, hindi ko mag-approve si Presidente sang budget sang Senado. Ay kasadya, mga kaksyon. Sige lang kung anong malabutan ta sini, siguro actually ang pagdumili kahapon ginpatawag man sa Senado si DOH Secretary Doki, no? Secretary Doki nga kung tani magpatag sa Senado galing kiti kumo nga may mando ang Presidente nga hindi magtambong sa anuman nga mga hearing nga ipatawag sang Senado ang iya sining mga cabinet officers, wala man sang presensya ni Secretary Doke kag iban pa nga palayag kahapon sang mga senador nga magatambong sa hearing. Aksyon Reports, first portion. Ay kasadya nga sitwasyon ini sa executive kag legislative department sa aton sining gobyerno. Ay, perte. Kay Ters Vergara Sancho, mayong agalang kay Manjo Arnijo, Aida Alunan, good morning lang. Kagay Dods Dalida, ga kapi-kapi sa Barangay Singkang Airport. No? Salamat gid Dods Dalida, kay Criselda Bilindes Iman, mayong agalang, no? Kag Martin Aliling, kay Angelis Inarli, good morning lang from Toronto. Sige, salamat gid sa kay Mr. Milili Oligo, kay GC Caldo sa Pinaginpinan, Kabangkalan, no? Star Mayo, siling niya maayo lang ang pagpangapidira sa studio. Thank you, Kofita Star Mayo. Kay Vanessa, mayong aga lang, no? Kagawa Dimbong Jocampo, siling niya maulano ng tiyempo sa Barangay Maaw, Bago City. Ay, pertino. MGS Candido Heldore, may lang pagpamati dira sa Barangay Sumag. MGS Candido Heldore, no? Good morning lang. Ayos, sige. Alex Fuentes, ara naman Ayos, sige. Karon dugay-dugay mga kaksyon, dugangan tanang nga to sining balita. Pero matag tanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dinigid lamang madugay. Ay nga ba?
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the main nag-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko ito nagtamog ko dito at that time. No, Chimpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtamog isa nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa
impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita. Kung matuod kag hindi nga balita, dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawatang himo sa mga health protocols, you cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw na pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nakakatagpak na! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack balaan durador aral din sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ
Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-kuot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog mo. Sa anniversary sa ARB magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatima. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:03 ang aton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa Operations Branch ang Bacolod City Police Office nagpagwa sang 15 dias nga accomplishment sang bago nga OIC City Police Director sang BCPO. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric, good morning. Good morning, Aksyon Rex. Report kika sa Bacolod City Police Office. Ginpagawa na sa Operations Branch sa Bacolod PNP ang data sa accomplishment ni Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang officer in charge sa Bacolod City Police Office. Sumugod yun siya ng pungko bilang City Director sa Bacolod City Police Office halis Oktobre 1, Tubtob 15. Sa kampanya Batok sa Illegal Drugs, kapin sa 59.849 gramos ng shabu ang ilan na konfiskar nga may market value nga 406,973 pesos .20 centimos. Sa 15 ka police drug operation nga ilagay patigayon, 22-3 ka state level drugs personalities ang naaresto kag isa diri ang ginakabing high value individual. Sa diin 25 ka mga kaso ang ginapasakaan sa korte sa paglapas sa Republic Act 9165. Sa wanted person sa siyam ka police operation sa sulod sa 2 ka semana nga pagpungko ni Martir, 4 ka mga most wanted person kag 15 ka mga iban pa nga wanted person nga na-charge sa naglalaing nga kaso ang naaresto. Sa illegal gambling operation, 6 ka police operation ang ilan natigayon sa diin ang ilan nadakpan sa paglapas ng PD 1602 kag Presidency Decree 449. 20 ka individual ang naaresto, 6 ka kaso na file sa korte, ka nagka-recover sila sa 1,746 pesos nga pataya sa illegal nga panahor. Sa loose firearms action Rex, sa ilang nga uplan katok, sa 7 ka police operation, 2 ka individual ang naresto nga nakuhaan sang short firearms. Sa total, 4 ka mga homemade firearms ang na-recover, 5 ka mga explosives, kag 8 ka bala ang ginsungka naman sa kapulisan. Gin-comment ni OIC Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir ang naglalain nga mga unit sa kapulisan sa ila sila ginatawag nga initiated police operation nga ilagay pakita para sa safety sang Bacoleños. Iniapisar pa sa padayon nga pamahog sang COVID-19. Yes, thank you for that service. Ginatagong na tayo siya ako and of course thank you Gid sa tanang niya nag-support sa Bacolod City. Sa tanang niya Bacolod noon, salamat Gid. I hope na makasahok mga mo sa akon kay siguro taga-Beriman ko and hope kung may problema mga mo, feel free to go to the police station or text me personally. I'll be willing to extend my hand for your concerns. Aksyon Rex, si OIC Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radio. Ang ining report
ginadulong siya sa kalawansang Santon Plus Herbal Soap, may antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Santon Plus Herbal Soap, mabuligan nga malikaw ang pagkorinot sang panit, tugas ang stress. Para sa hobin kag preskong akutis, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report kay ka sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat kinaksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Daligid lang mga kaaksyon kay ma-recap ta na sang resulta sang small town lottery o kung STL sa resulta kahapon nga adlaw mga kaaksyon. Yari ang recap sang resulta sang small town lottery draw. O kuha na sang bulpen kag papel dira kag isulat ang resulta sang small town lottery o kung STL sa kahapon nga draw mga kaaksyon. First draw 38 kag 29. Sa unang draw 38-29, second draw 1 kag 5. Liwat second draw 1 and 5 kag ang third draw kagabi na ni mga kaaksyon. Ang third draw naton is 23 and 26, 23, 26. Yari ang recap sang resulta sang small town lottery draw. O dire kita na iho sa aton sining pag-recap man sang resulta sang luto, no? 649 kag 642 mga kakson. Duwa ang draw kagabi, 649 kag 642. Mauna tanay sa 649. Yari na ang luto result. Sa ato sining loto result ay 658 gali, no? Tatlo gid gali, 658, 649 kag 642, no? Diri kita nay sa 658 to, resulta ba jackpot price dako ba 203 million pesos, mga more or less mga 103.1 million. Ay pwede ka dako ba 658. Diri kita mga kakson resulta. This is size 32 50 22 28 kag 35. Liwat 16 32 50 22 28 kag 35. Wala sang winner, wala ta jackpot winner mga kakson sa 658. Sa 649 mga 87.3 million man more or less ang daog sini, pero wala sang winner jackpot. Why kita jackpot winner sa 649, resulta sa 649 43 32 39 31 34 kag 13. Liwat 43 32 39, 31, 34, kag 13. Wala sang winner sa 649. Ang next nga draw is 642. 642 mga kakson, mga 25.9 million pesos ang dagon sini, no? Pero daw wala sang winner. Wala sang winner sa 642. Resulta 26 25, 28, 39, 16, and 32. Liwat 26, 25, 28, 39, 16, and 32. Yari na ang luto result. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 5:10 ang aton oras. May lang pagpamati kay Toto Balulot ga-monitor sa sining mga inoras kay Ani Taliedo. May lang pag-monitor Ani Taliedo sa kay Jean Marie Tagle. Gatamyaw lang sa Tagle family dira sa barangay Palaka, Banwasang Valladolid, no? And sa kay Hel Javier, may lang pag-monitor Hel Javier dira sa Ruwais, Port Saudi Arabia.
Halong lang dara sara. Kay Risti o Wakay, may lang pagpamati, taga Siendan Tulanga, Isabela, no? May lang monitor. Then si Maverick Anthony Diaz, may lang pagpamati dra sa Patria Village, Barangay Estefania siguro, Barangay Granada na, no? Maverick Anthony Diaz. Kayo tay Benedicto, may lang pagpamati kay Richard Auxilio Ortez Mano sang Barangay 35 diri sa syudad, kag kay Kapitan Sergio Libre sang Barangay Manlukahok, si Palay City, no? Thank you gid kay Ninfay Banyes sa Barangay Tangob, may lang pagpamati man. Melvin Finiafel kag kay Donald Cabasag, good morning lang, no? Mayong pagpamati kay Art Tandoy. May lang pagpamati ko no sa programa sa Asinda Pangulayan, Central Mao, no? Asinda Pangulayan, Central Mao, no? Kay Art Tandoy, thank you gid. Barangay Villamonte, gali si Maverick Anthony Diaz. Salamat gid sir. Salamat gid sa pagresponde. No? Maverick Anthony Diaz from Barangay Villamonte. Action Reports, first portion. Sige, daligin lang mga ka-Aksyon na standby sa atong sining panumbalik report ni Aksyon na Dale Salazar. Ini may kang tanan sa palayag ni Mayor Evilio Lunardia. Padayon ang apelasyon sa wala pa nakapabakunaho nga magpabakuna na bato COVID-19. Kag aton balikan ini karon dugay-dugay plus ang report ni Aksyon na Marlon Hinovia pagkatapos lamang sini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si
Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station na dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag kasi mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito kadagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ako din ang main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kita sa sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you
to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining nga mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining nga mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684. Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagid no? Tutugo sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong sino si relevant gakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iya karakter. Kag ina siya magsiling ka nga Jack balaan tirador para sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga Pabalik kita diri sa ato sining pangalagad may lang pagpamati sa bag-ulang mga nagbukas ang inyo sining monitoring sets mga radio ninyo bagulang nakabugtaw mga kaaksyon. Sige, kantuan taring balita sa Bacolod City Government Center sa sining mga tinon si Aksyon na Dale Salazar. Ini may kangtanan sa palayag ni Mayor Revilio Lunardia padayo ng apelasyon no, sa wala pa nagpabakuna o kadamo pa sang wala magkapabakuna diri sa syudad sa Bacolod nga magpabakuna na batok sa COVID-19. Ato ni Baloon, we have Aksyon na Dale Salazar. Balita City Hall. Yaring report ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale, mayong aga. Good morning, Action Rex. Liwat nga nag-apilar si Bacolod Mayor Bing Leonardia sa mga unvaccinated nga magpabakuna na kontra COVID-19. Suno sa Alcalde de Buenas, ang Bacolod City, bangod bastante ang supply sang COVID-19 vaccines. Ginpahayag ni Mayor Bing nga may iban nga Alcalde Action Rex ang nag-inform sa iya nga nagapangita sila sang bakuna bangod luyag ang ilang mga pumuluyo nga magpavaksina. Pero suno kay Mayor Bing, may nagakaigo nga bakuna ang syudad pero kulang naman ang mga bakunahan, bangod posible kulang lang sa pagpainsyende sa mga pumuluyo nga safe ang bakuna kag ini ang solusyon. Kinalantaw ni Mayor Bing 30,000 doses nga dugang AstraZeneca vaccines ang mag-aabot sa syudad bilang kabahin man sang ginbakal sang LGU. Gibinas kita ganiya kay bastante kita sa bakuna kagabi nagtawag daw sa ako ng AstraZeneca kay ready sila. Note kabalo naman kita may iban nga lugar, may iban nga mayor gambal sa akon nga kapangita sila yung bakuna mo. Kaya gusto sila magpapakuna. Nabatian si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Santon Plus Gold mga kaaksyon, padayunon lang naton nga pabasugon ang aton nga lawas para malayo kita sa mga balatian. Gani mag-take sang Santon Plus Gold, sulit gid ang mga healthy nga ingredients nga yara sa Santon Plus Gold. 5-in-1 nga food supplement. May mangustin, ampalaya, garlic, balonggay, kag spirulina. Santon Plus Gold 100% natural, ganing wala sa mga mabatsyagan nga side effects. Santon Plus Gold, highly recommended nga food supplement kag mabakal sa mga butika. Kag syempre, Life Extension Coffee Mix ang pinaka-healthy nga kape. Life Extension Coffee Mix, mahamot
lambot, mananam kag insakto gid ang sabor nga sigurado magustuhan gid sang tanan nga mahilig magpangape. Life Extension Coffee Mix maayo man sa mga tawo nga diabetic pero coffee lover bangod ini ang gigamitan sang brown sugar nga mas manubo ang glycemic index o kung hindi makapasaka sang inyong blood sugar. Gani Life Extension Coffee Mix mayra man sang reishi mushroom extract kag mangosteen fruit extract kag syempre ang vitamin D3. Gani mag Life Extension Coffee Mix na kita. Kag hindi man pagkalimtan ang pag-inom sang Life Extension Vitamin D3 ginakabi nga the best vitamin D3 brand nga dapat mo gid i-consider. Ang healthy nga lawas mga ka-aksyon ang makabato sa naman nga virus o kung balatian. Gani Life Extension Vitamin D3 is a standalone vitamin D3 nga pure, potent quality kag high bioavailability. Nagapaayo sa aton nga pagtulog, nagapanubo sang blood pressure kag nagahatag proteksyon batok sa cancer kag heart diseases. Gani Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix mabakas Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson City, Bacolod City hag sa mga butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag good news sa mga Life Extension product users, bangon subong adlaw October 20 Miyerkules, mayara sang mid-month sale ang Life Extension Clinic. Sa diin mayara sang dalago nga mga discount sa tanan nga mga produkto, ilabi na ang Life Extension Vitamin D3. Gani magkadto lang sa ila ka klinika. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo. Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat kid Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. By the way, ang gobyerno sang syudad mga kaaksyon ang naga-expect sang or gina-expectar nga may additional augmentation sang personnel from the National Office sang Department of Health o kung DOH para ma-address ang shortage especially sa mga nurses and other healthcare workers sa mga private hospitals, mga kaaksyon diri sa syudad sa Bacolod. Ini ang ginpabutyag ni Dr. Cres Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis of sang Emergency Operation Center ng Department of Health sa Western Visayas ang sa karon maga-deploy sang kapin sa 20 tanan ka mga vaccinators diri sa siyudad sang Bacolod as well as sa pila ka mga nurses ang na-assigned sa mga private hospitals diri sa siyudad sang Bacolod. Sunod rin kay Dr. Chris Rongon nga tinakabato na inisang initial augmentation personnel gikan sa DOH ang syudad kag may pending pang request from the National Office kag kabayunta kuno nga ma-deploy ini gilayon diri sa syudad sang Bacolod ang mga additional nga mga medical personnel, especially ang nurses kag iban nga mga healthcare workers. Action Reports, first portion. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:29 ang aton oras. Standby sa report ni Aksyon na Marlon Hinavia kay tirahon tay na dugay-dugay, no? Ini may kangtanan sa tunga sa milyon ka pesos nga bulig sa kampanya kontra COVID-19 sa Negros Occidental, ginatag sang pagkor. Ini tanan nga mga detalye mabatian dugay-dugay. Pamati ang amon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na naglig
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Timuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat.
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na
Pabalik kita diri sa aton sining pangalaga. This time ko ang tanang balita ni Aksyon Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa tunga sa milyon ka pesos nga bulig sa kampanya kontra COVID-19 sa Negros Occidental. Ginhatag na sang pagkor sa detalye sining balita. Balita Kapitolyo. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Personal nga nagapadulong sa talatapan ni Governor Bong Lacson sa Kapitolyo Provincial ang pila ka mga opisyal sa nga Philippine Amusement and Gaming Corporation kon pagkor agud to nga ihatag turnover ang tunga sa milyon ka pesos nga balor sang cheque. Ining kantidad ang bilang financial support sa nga pagkor sa gobyerno provincial sa nagapadayon nga pagpag-away sa COVID-19 nga pandemya. Ang paghatag sang cheque ang pangunahan sa nga Senior Customer Relations Officer nga si Jenly Brian Clavisillas. Kay pila pa sa ka mga opisyal mismo sa Governor Bong Lacson ang nagdaho sang sa nga kantidad. Ginklaro sa nga pagkor nga ining financial support ang subject sa compliance sa pagsulundan angot sa disposition kag handling sang host provincial share. Ang pagkor nagpasiguro man sa kay Governor Lacson nga ila padayunon ang pagpartner sa gobyerno provincial sa gyera kontra pandemya. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat kid Aksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo. Matapos ang balita sa Kapitolyo, lay hununtan lang si Aksyon Alvin Graba sa atong sining patrol, no? Sa mga natipon nga mga balita sa sining aga, mga kaaksyon. Balita sa patrol. Ibalohon tawi ab Aksyon Alvin Graba sa mga balita. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, arestado ining duha ka mga persona mga ginasabing ba nga wanted sa kapuguan. Aksyon Rex, no? Sa Brista Alegre ginaresto sa mga kapulisan ining si Adrian Remosora, 19 anyos, taga residente sa barangay Mansilingan diri sa siyudad sang Bacolod. Samtang sa piyang sini ginaresto man ining si Maria Ronaldin Taquizo, 28 anyos, residente sa barangay Agisan sa siyudad sang Himamaylan, after nga ginaresto sa mga otoridad sa barangay Pahanusoy dili sa siyudad sa Bacolod. Pati ma-edit lang Aksyon Rex, no? Aksyon Doren ang atong pilingakuan kay Facebook live may pinaresponderan na kita nga tulog diri naman sa area sang barangay Mandalagan. Aksyon Rex, diri sa initial isa ka residential fire, pero ginag-check ni nato Aksyon Rex kay ari na kay kadiri residential ano? Ang residential or rather commercial fire ang initial nga report, pero check niya pa ini sa mga kapulisan. Nakita mo ni Aksyon Rex sa ating Facebook live sa karon. Si Sir, i-check kanina. Ano ni siya, Sir? Commercial ni siya, Sir? Ang advice nila na ako, Sir, bali, ano man nila daw, may fire. Pero ginang pa confirm pa sa Facebook. Pero kung ano man nilang tunog na sa sulit. Sige, Sir. Thank you, Sir. No? Actually, sunod kita sa isa ka compound Aksyon Rex Pakanti, Manisha, nga sa dinadayon dampi? Diri sa area Aksyon Rex ang barangay Mandalagan, kilid lang hindi sa mismo sa Ayala or rather sa Robinsons. Sa may north portion ba na sa Robinsons Aksyon Rex. Ari na diri may isa ka bakante nga lugar diri sa area, pero sa likod diri man Aksyon Rex or rather sa kilid sini may araman edifisyo, no? I-check nato ni, pero ari mismo sa likod may maluan taman. Sa dinalayon sa may robda, sa may exit ng dampi or sa entrance da?
Kita mo ng entrance action na Rex sa may north portion sang Rob. Oo. Oh, diri dampi. Pasulod? Oo. Sa may likod to, may lakturan? Lakturan gid mismo. Dira mismo action. Action na Rex. I-try naton base makasulod kita action na Rex, no? Kay ari naman diri ang mga katapo sang bumbero. Pero subong sini nga kitan lang man action na Rex nga nag-aaso kay sa karon ang concentration sa Anong nasunog na? Commercial initial. Commercial nga no? Gina-check pa ni Action Rex, no? Gina kung ano nga klase nga commercial fire ini. I-check Hindi ka ni to ka palapit-palapit dampe? Ari na, kita mo sa ating sa Facebook Oo. live. Lapit na kita. I-check na ni Action Rex no si Sir Aring i-check na ni anay sa mga katapo man sa chamber nga ari diri. Sir, initial commercial fire, sir? Yeah, residential. Residential. Okay. Residential fire na ni Action Rex. Ari ang grupo naman, ang grupo man, membro man sa chamber. Commercial. So, ang kagina, ang una na bato Residential. Commercial fire. Commercial. Kaya ito dito sa Budigam. Commercial fire. Residential fire. Ano man, residential or commercial? Residential fire ni Action Rex kay ang nabaton sa chamber kag mga katapo sa bombero commercial. Pero as confirmed na karon sa chamber nga ari sa likod sang bodega sang ano nga bodega ni sir? Yeah, kalau first na part ng bodega. Ano? Hindi. Kasi bodega. Ano nga bodega ni? Hindi pa ma-sure kung ano nga baligyan. Dindang nagabantay da or caretaker da? May caretaker da? I-check ta ni Action Rex sanay, no? Kung way kay ari kami sa likod sa Padre Abi Action Rex, makitan mo diri ang katapos ang Bureau of Fire Protection nag-agi sa likod na mismo. May hagdanan pa, oh? Oo, may hagdanan pa. So, butang pagdanan para makatabok to sa piyak? Yes, sir. Sakto na. Diri kita mag-agaman mismo kay diri ang concentration sa Bureau of Fire Protection kay ari ini sa likod allegedly sang isa ka bodega pero as to kung anong pangalan sa sininga bodega Action Rex i-confirm tani, no? Kag subject pa man for confirmation. Prosige pang kalayo? Subong sini Action Rex nag-aso nagidla lamang. Ano pagiding mga kaingod siniman nga do amo lang na ang pinaka-source nga lagyan? Ang gini ang pinaka-malapit nga alagyan. Dito yung magpasulod sa ila bodigaya? Why na to nag-agi Action Rex pasulod sa bodega, ari sila mismo sa likod? Di nga, why ito sila mag-agiyaw? Tarad. I-check ta lang ni Action Rex, kay ari diri ang BFP, ari man diri ang sa chamber, nga diri mismo sila nag-concentrate. I-check ta ni Action Rex basi. Basi makakuha pa kita. Sige. Sigihon talang dang live talk son Alvin kag ting mga detalye sina karon dugay-dugaya. Roger and Aksyon Rex. So, ang mani ang sitwasyon na diri sa area sa barangay Mandalagan. With Aksyon na nanikiraw ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkalod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba sa breaking news angot sa sining pagtuaw sang kalayo dira sa isa ka bodega sa barangay Mandalagan. Bantayan ang dugang sini kagyara lang sa Facebook Live sang Aksyon Radio Bacolod. Dali gid lang matagtanay ka pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Yung banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, kagayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agap pasimbanwa, mabunga
Malinaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo. Time, lasay, stress. This time check is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaksan FR. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Action Reports, first portion. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, mga kaaksyon, bantayan ng dugang sining mga detalye parte sa sunog nagluntad dira sa isa ka establishmento or commercial bodega dira sa area sang Barangay Mandalagan. Alang-alang na ta sa tiyempo, 67 days before paman mag-Christmas Day, kag 74 days before paman daligid lang, no? Kay lang taon talian na yun. Kung pila na lang nabilin, 66 dias na lang ang nabilin before paman mag-Christmas Day, mga kaaksyon, kag 73 days before paman mag-New Year celebration. Sige, alang-alang na to sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagan. Kita-kits kita mga kaaksyon karon sa udto sa Aksyon BBB. Standby na sa Aksyon Balitang Bayan numero 1 upod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Maayong aga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,